Nagapati ang punong barangay sang Bolong Oeste, Santa Barbara, Iloilo, nga posible nga ginakontrata ang mga suspek sa pagpangawat sang solar street lamps sa ila nga lugar kag duha pa ka barangay sa amo nga banwa. Sa interview sang Bombo Radyo kay punong barangay Larry de Atras, ginpahayag nga masobra na sa 120 ka solar street lights ang nadula, pati na sa Bolong Este kag Cabugao Sur sa nagligad nga duha ka semana. Ini nga mga suga ginapanag-iyahan sang Department of Public Works and Highways kag wala pa pormal nga na-turnover sa local government unit. Suno kay de Atras, sandig sa iya nabatian sa DPWH, nagabalor sang 34,000 pesos ang kada unit sang solar street lamps. Tuman kadamo man suno sa opisyal, kon 129 gid ang nadula kag gingamit lang sa balay sang suspek, gani nga posible nga may mga nagasugo sa ila. Sang gin-check nila ang mga local junk shops kag mga pwesto sang scrap buyers, wala man na-recover ang amo nga mga suga. Nahibaluan nga nakuhaan man sang Closed Circuit Television ang tatlo sa mga suspek nga nagkuha sa mga suga sang nagligad nga Biyernes sang kaagahon. Ginbalikan sini nga sang Agosto 2025, may kaangay man nga insidente kag na-identify gani ang suspek kag gindala sa pulis, apang wala man nag-interes ang DPWH suno sa iya nga magpasaka sang kaso. Diri normal man ang kinawatay ni. Normal na para sa amon kay nag-start na sa mga kabataan nga mga recidivist na bala. Kapira na magbalik-balik. Galing kay ti kumo nga mga minor, way mapasakaan kaso, pero gina-report lang gid namon. Kabalo man di ang mga, ano, mga pumuluyo kang nagakalanabo nga na. Galing kay ti sang ginpangusisa namon ini sa mga scrap yard diri, sa mga scrappers, way diri ginbaligya ang ini nga mga stolen items halin sa solar street lights. Posible sa iban nga lugar. Kung sa sulod lang balay, daw hindi man mahimo siguro nga 129 gid madula. Posible nga may, basi may naga-subcontract sa ila. Makuha, ang balon na sa kaanyo, tag-1,000 na bilog. Di, pero ang bili, hambal nila, ini sa baba man ni sang taga DPWH nga ang solar lights alone, mga nagakosto sang 34,000 plus. Si Punong Barangay Larry de Atras.